Yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Hunyo. Una sa balita lokal. Nakuha sang Bombo Radio Philippines ang nagapunguna nga pagkilala sa 28th kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o kung KBP Golden Dove Awards paagi sa flagship station nga Bombo Radio Iloilo. Ginkilala ang Bombo Radio Iloilo bilang Best AM Station Provincial samtang ang morning news program nga Bombo News and Views Morning Edition ang nakabaton sang award nga Best Newscast Provincial. Yari ang opisyal nga anunsyo para sa Best Newscast. And the Golden Dove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition, the spirit of heroism continues. DYFM 837, Megana News FM Manila, EBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Yari naman para sa Best AM Station Provincial nga nagawa sa Bombo Radio Iloilo. And the Golden Dove for Best AM Radio Station Provincial goes to DYFM 837, Incorporated, Bombo Radio Philippines. Ginlamon sang kalayo ang pila ka mga buildings sang Alimbodian National Comprehensive High School kaagahon sang Hunyo 2, 2025. Isa sa mga gintupok sang kalayo ang Alimbodian National Comprehensive High School Girls Trades Building kag pila ka bahin sang Ila Gymnasium. Nagresponde naman ang pila ka mga Bureau of Fire Protection nga naghalin sa Banwa sang Oton, Pavia kag San Miguel. Maswerte naman nga wala sang may nasamaran nga residente. Nasapuan nga wala sang kabuhi ang isa ka dalaga sa sulod sang iya kwarto sa Ingay, Tubungan, Iloilo matapos iniginhimuslan kag ginpatay. Ang biktima amo si Candy Tabanda, 18 anyos. Ang suspect amo si Aljun Halbuna, 33 anyos, residente man sang amo nga barangay. Kag isa ka habal-habal driver nga nag-ako man sang ginhimo nga krimen. Nangayo naman inisang pasensya sa pamilya sang dalagi. Kung kaurarang ka ginawa niya. Sige nang pastar, kung lang tanatos dandam, ginalsal mo na ko. Dahil mo patawag na na ko, dahil makunsyahan lang. Sa balita nasyonal. Ginbalik sang Senado bilang impeachment court sa House of Representatives ang mga articles of impeachment bato kay Vice Presidente Sara Duterte kag wala gin-dismiss sukon gin-terminate ang kaso. Ginaprubahan ang motion sa boto nga 18 ang pabor, 5 ang kontra, kag wala sang abstensyon. Ini nga desisyon ang kasunod sa motion ni Senator Bato de la Rosa nga ibasura ang impeachment bato kay VP Sara Duterte. Matapos ang malawig nga deliberasyon sa impeachment court, nagdesisyon ang mga senator judges nga i-remand o kung ibalik sa Kamara ang impeachment complaint bato kay Vice President Sara Duterte. Ini ang ginmosyon ni Senator Alan Peter Cayetano. Nagboto man ang Kamara nga ipaiway anay ang pagbaton sang articles of impeachment nga amo ang ginbalik sang Senado o kung impeachment court. That in view of its constitutional infirmities, the verified impeachment complaint against Vice President Sara Zimmerman Duterte be dismissed. Sa balita international. 290 katawo napatay kag isa gid lamang ka pasahero ang nakaluwas sa eroplano nga nagtibusok sa India. Nagtupa ang eroplano sa residential area, partikular na sa Medical College Hostel sa Guasang Airport sa Ahmedabad. Pakadto kunta niini sa Gatwick Airport sa London. Magluwas sa mga napatay nga sakay, may napatay man nga mga tawo sa area.
Nagluntad ang 12 ka adlaw nga Iran-Israel war nga nagsugod sang Hunyo 13 kag naglawig tubtob Hunyo 24 nga gintawag 12-day war. Nagsugod ini sang ginbombahan sang Israel ang military kag nuclear facilities sa Iran sa isa ka surprise attack kag nagpatay sa mga prominente nga military leaders, nuclear scientists kag politicians, mga sibilyan kag nagwa sang ila air defenses. Nagbalos ang Iran sa pagpalupad sang kapin 550 ka ballistic missiles kag kapin 1,000 suicide drones nga nag-igo sa mga civilian population centers, hospitals kag military, energy kag government sites. Gin-intercept naman sa United States ang Iranian attacks kag ginbombahan ang 3 ka mga Iranian nuclear sites. Nagbalos man ang Iran paagi sa pagpalupad sang missiles sa US base sa Qatar. Sang Hunyo 24 nagsugtanay ang Israel kag Iran sa ceasefire sa idalom sang pressure sang Estados Unidos. Sa balita sa Inampang, nakuha sang tiglawas ng Pilipinas nga si Ernest John Obiena ang gold medal sa men's pole vault event sa 26th Asian Athletics Championship sa Gumi, Korea. Nag-clear sang two-time Olympian ang 5.77 meter sa jump off kontra kay Wang Bokay sang China. Ini ang ikatatlong asod-asod nga gold medal ni Obiena sa Asian Championships. Nadala pa uli sa Oklahoma City Thunder ang 2025 NBA Championships matapos ginlotos ang Indiana Pacers sa score 103-91 sa Game 7 sa NBA Finals sa Paycom Center. Ini ang unang NBA title sang franchise halin sa nagsaylo sa Oklahoma City sa 2008 kay ikaduha sa bugos nga franchise history. Sa balita sa entertainment. Ginkoronahan bilang Miss Grand International 2024 ang Filipina beauty queen nga si Cristina Julian CJ Opiaza. Una diri si Opiaza ang first runner-up kay Rachel Gupta sang India apang na-dethrone ini. Mismo ang big boss sang organisasyon nga si Nawat Itsarag Risil ang nagkorona kay Opiaza. Nakuha sang tiglawasang Pilipinas nga si Tara Valencia ang titulo nga third runner-up sa Miss Supranational 2025. Ginpatigayon ang koronasyon sa Poland. Nakuha naman sang tiglawas ang Brazil nga si Eduarda Brown ang titulo. Imo na matiyan ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Hunyo. Masunod na ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Hulyo.